Okay. observe kag mismo nagabulig man sa sitwasyon. Mhm. May ara gid man lang kita nga mga oras nga gina magutok makonsider ta gagutok, pero this time action art mambalta nga gagutok sa kay tungod sa volume bala nga gadurungan ang abot sa mga kadto sa mga estudyante. Okay. Pero makita ginato niya action art niya, bisan ako naka-observe na flowing lang siya galing action art. Okay. May paghinay pero flowing siya. Aha. So no need to worry gid kay do tay pamanggit subong kay considering wala pa ta college, so ang especially ang kuan pagid ang since ko wala pa man nag-open. Mhm. So, pero ang ginakay Oda nga portion sang dalan, bali sige-sige man ongoing ang iyang siningal pagtrabaho da, Major? Well, amo pa ning akon concern sa action art nga gusto ko idugang man no. Anyway kay gid pamangkot mo na. Ani ko di subong gininventory ko gintang picturean ko, and then right after sini karon open up ko ni sa amon sa grupo ko na may ara kami nga grupo nga with City Ad kag ni Engineer Bam bala Villarreal. Okay. Na i-raise ko ni kay I think daw amo lang ni ang nagapadugang disturbo man ng mga construction. Correct. Na kung makita ta tapos naman isla gani mo, pero galing ang diri nga portion sa side sang Lasal amo ni hindi ko maintindihan kay ang kulang na lang nila sa mga box culvert na lang tawag nila na do pa naman natani daw inabalang daw takop na lang cover na lang steel. I do not know lang medyo may pagka-delay. Ako sa bagay kung mabutangan ni cover, pwede na ni pasabol na ni siya. And then, here comes pagid nga may kanamo sa mga stockpile nga nagatumpok na hindi maintindihan kung dinis siya para sa dinis siya. So, muni gusto ko i-clarify karon kay Engineer Bam. Okay. While sa piyak na side, ang sa tabok, makita tadi may ari nga nag-obra nga daw pila kabilog nga tao. Kag medyo malaglawig pa na. So, ang ako na i-update man karon si Engineer Bam kung ano ang duration kag saan o ginini tapos mahuman kay kadako nga factor action art kung ma-clear na di ang both sides. Kay ang sa Lasal makita mo tubang ang Lasal Avenue is 4 lane. Kaya hindi lang sa 4 lane nga ordinary nga span sang dalan kundi lagpad ni siya kay nang diri sa side sa Lasal ang last nga span niya ni nga diri nga side daw duha ka salakyan ang makaigo So lapad-lapad din siya action art kung wala na ni siya ang mga construction ni for sure hindi kita di ba problema bisan volume pang salakyan may tendency matumpok siya pero ma-flow gini siya kay ang sa piyak na side pwede ka lakat na sa center sa center pwede ka flow yan continuous flow sa kilid lang yan pwede magpundo. Kag hindi lang ni Sir nga dalan no, especially ang sa palibot sang Bacolod nga sige pang construction nga may ara malapit nga maeskwilahan iniguro tingob na lang ni nga i-update aton sa kay Engineer Villarreal kung ano ang status ini. Yes, mo pagina. Pero sang aga ni nagagi ko to sa UNOR kasi may request man ang UNOR nga ma-open sila so may deployment naman ko to kagina pero pag-agi ko to gina mga 6 o'clock medyo tawhay pa man to kayo so daw parang wala kita problema. Ang ikadua na lang man ang last siguro man nasa Aranita naton sa Ino may ara makita dang nabilin nga mga wala pa nakuberan sa Aranita so i-check ko lang kung base kung maka-apekto gid sa kay ang Ino ma-open man sila next week mo. Gani man. So, initalan, concern pag mo nga dapat mawala ng updates ng trabaho, kag, tikabay patani may ngagaw man ang kinanglanon mo nga augmentation sa traffic enforcers at lang na blanco itong pilakbilog lang to? Na bakante. Actually, subong action art, may ara na lang kita nga 252 kabilog. Total na enforcer. So ang slot naton is 300, meaning may ara kita ka na kulang nga mga around mga 48 kabilog. So may ara man ta subong mga gina-process nga mga aplikante. Okay.
Kabay pa makingagaw ini sining si Mana on next week sir para makabulig na sa imo kuan na manage sa dalagan sa trapiko bla. Yes, correct. Kita aksyonar kay kinanglanon tagid kay damdamo ta mga activities nga palabuton. Una-una subong ang mga daso semana daw may ram festival and then sunod-sunod na ang preparation ta naman sa sa maskara. Kag after maskara, eleksyon na naman. Oh. So, madamo nga kuan, trabaho. Kapoy no? Hindi ba? Yeah, normal naman na kay trabaho dapat trabaho. Ang akon siguro na matandaan gid sa mga ginbuslan mo na sa bitaw. Kisa man nawag ko masiling sabaw ang makapoy sining inang dakpon mo na kag sawayon mo na may manawag pa sa imo nga daw ang balon ka nga ayon bla. Nya pat kumpadre ko na lang na giato na. Normal na. Paano normal gina sa sitwasyon. Pero si Major John G. Libaya is only performing what is Julie kuan bala no nga ginahatag sa imo nga trabaho dira sa di bla? Yeah, so kita ya sunat kita mo bugtaw tagi na last time asing ko alas 5 tiari naman kay gid na alas 6 at nasubong tiari pa tadi sa tubang Lasal kay para gid personally ma-assist ko kaya mo man nga to amo ni nang balang gyapon ni Ma'am Carmela. Okay. Dapat ma-obserbahan naton kay para malantaw ta kung anong ba dapat baguhon. Aha. So, ga-expect kita nga same thing will happen. Buwas, manageable gyapon ang sitwasyon dira. Magluwas sa gina-expect nga pagbalik na or resumption sa klase sa college. Yes, tama. O sa mga next week na siguro action art, no? Amo nang dako nga pagpreparahan ta kay ang since ko kagang college ang sa Lasal daw I think madungan na open. Wow. Oo, kag tidamo gini ang St. Joseph mabukas man na Villamonte perti man na ang ginutok mo next week na sila. Amo man na kay ti andira yang portion kagagmay dalan do so kinahanglan ginadaya nga flow na daw hindi ta pag counter flow ang mga lalong-lalo na mga tricycle kag sikad. Ang sa Villamonte, total ari ka na ginman, ay lang sa St. Joseph, ang regulasyon itong ipatuman mo last time nga one way lang, dason way na sa magkabalik, amo isayin na siyang ipatuman ta? Yes, amo na ang ako niya na plano, pero ginatanaw ko pa kay ma-coordinate pa taga karon sa taga St. Joseph kung sa ilang schedule, then posible mo na nga ito na-implement. Butangan ta na mga one way lang siya dapat dito masulod sa punta then magwa di sa unan sa simbahan niya po palapit. Correct. Anyway, Major John G. Liba, sir, salamat sa time unless may ara kay tugon kag ipanugyan sa publiko. Yes, so far alam mo man na ang aton mga opening of classes kag may mga construction pa ta. So makita ko di gina-action art maapigi na nga taw ang mga aton nga mga motorista dito sa Lasal, medyo very cooperative sila. Makita ta nga ga-drop sila, dasig lang sa pag-drop, wala na sila ga-spend sa time nga mag-dinner para nga hindi ta mag-build up ang likod. So, I hope, sana gapalamati, tada may maintain na ang kooperasyon natin kinanglanon git para hindi man maasol lang iban bala. Aha. On that note, Major John J. Liba, salamat sa time. Good morning, sir. Yes, thank you. Good morning. Action Hotline. Amo na, sitwasyon anyway, kontrolado pa man